Ginabali ni Senador Alan Peter Cayetano ang pahayag ni Senador Panfilo Ping Lacson nga naglabot sa 700 million pesos ang pondo nga nausik sa masobra isa ka bulan nga pagpungko ni Cayetano bilang Senate President. Sa isa ka Facebook Live ginpamangkot ni Cayetano kundi naghalin ang among aligasyon kag ginpabutyag niya nga wala ini sa matuod nga basehan. Hindi lamang si Lacson ang iya gidbali, gindalaman niya sa kritisismo ang mag-utod nga sanay Senador Rafi Tulfo kag Senador Erwin Tulfo nga suno sa iya nagaupod kag nagabulos-bulos man sa pagpang-atake sa iya. Matandaan nga nagpahayag si Lacson nga gina-estimate nga 700 million pesos ang naggasto sa tion sang pagpamuno ni Cayetano bilang Senate President. Ginmensyonan ni Lacson ang pila ka mga hitabo sa tunga sang krisis sa liderato sa Senado, lakip na ang mga sesyon nga nagresulta sa kagamo, mga boycott sa plenaryo, kag mga hearing sang komite nga questionable ang legalidad kag otoridad. Kabahin man sa sining nga mga hitabo ang liwad nga pagpakita ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa Senado. Matapos ang pila ka bulan nga pagpanago, apang nakapalagyo liwat. Madumduman nga nagpungko si Cayetano bilang Senate President sang Mayo 11 matapos makuha sang majority block ang mayorya sa boto nga 13-11 batok sa nagligad nga liderato ni Senator Vicente Tito Soto III. Sabi ni Senator Lacson, sayang ang pera. Nung si Alan Cayetano ang Senate President, 700 million ang nagastos. Sabi ko, saan kaya galing yon? Tapos, sabi ko, total, magaling mag-divide sila Senator Lacson, very divisive. Dinivide ko. Kasi ang ginamit niya, 28 days daw ako naging Senate President. So, tignan niyo po ha. Multiply muna, multiply. Multiply mo ang 25 million na sinabi ni Senator Win na gastos ng Senate a day, i-multiply mo yon sa 28 days, and, balik rin mo naman, division. 700 divided by 28 days is 25 million. Yun din naman ang ginawa ni Senator Win. Tinignan niya lang yung budget ng Senado, tapos dinivide niya, nakuha yung 25 million a day. So nasaan yung intellectual dishonesty? Nasaan ang pagtatago ng katotohanan? Simple lang po. Kahit sino po ang Senate President, 25 million a day ang gastos ng Senado, kung ganun kasimple ang computation mo. Meaning, yung budget ng buong Senado divided by the number of calendar days. Di ba? Ang kabahin sang sabat kang pagpatag ni Senador Alan Peter Cayetano sa aligasyon ni Senador Ping Lacson.